Hilayon nga na-intercept sang Awtoridad ang Ginhaboy nga suspected Shabu Pasulod sa Iloilo City District Jail Male Dormitory o kon Bjmp Ungka las 7:25 kahapon sang aga Marso 13. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Attorney Jairus Anthony Dogelio, jail warden sa nasambit nga talatapan na monitor sang tower guard nga may Ginhaboy Pasulod sa ila pasilidad. Suno kay Dogelio, ila nakitaan ang nabuka nga baso nga may unod sang itom nga medyas kag unod sini ang duha ka bato kag duha ka sachet sang suspected Shabu. Ginpayag pa sang opisyal nga ini ang labing unang ation sang paghaboy sang suspected Shabu sa Bjmp Ungka samtang may pila naman ka mga insidente kun sa diin gintuyo nga palutson ang mga kontrabando pinaagi sa pagkaon o kun uling. Ginpatag sini nga hugot ang pagchekyar sa mga nagabisita sa mga inmates kag maid-id ang pagpatuman sang search, inspection kag pagbantay sa pasilidad. Nagpasalig naman ang Bjmp Ungka nga ila himuon ang tanan agud nga matapna ang pagpasulod sang ilegal nga droga sa ila pasilidad. Kag inisi ka K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.